Ginpangunahan sa mga market vendors kag mga market sweepers ang pagpahamtang sa mga hanging plants sa Iloilo Terminal Market. Katuyuan sini nga mapanami ang merkado publiko para sa mga bumalakal kag mga market vendors mismo. Ang proyekto ang sa idalom sang Iloilo City Economic Enterprise Office kag ginbulogan gid ni Mayor Jerry Treñas. Para sa alkalde, manami ang pagtrabaho kag negosyo kung matinlo ang lugar kag mayara sang mga tanom. Gani ang mga hanging plants ang isa sa pamaagi para makahatag sang dugang nga duag sa merkado kaangay sang Iloilo Terminal Market. Sa pihak nga bahin, mga concrete pots naman ang ginpahamtang sang Iloilo City Beautification Program sa likod sa mga waiting sheds nga nahamtang sa Diversion Road, Banduriao. Gintamnan man ini sa bougainvillea plants para sa ulihi makadugang sang katahom sang palibot. Ginalauman nga makadugag man ini sang handong kag mangin proteksyon sa silak sang adlaw. Magluwas sini nagapadayon man ang trimming activity sang beautification team. Sa Iloilo Esplanade, nagsugod na ang pag-utod sa mga sangasang balete kag nedra trees. Ang maintenance sa mga tanom ang kabahin sa ginahimo sang beautification team para masiguro nga matinlo ang palibot. Samtang, atraksyon karon sa mga Ilonggo ang ginpatahom nga Garden of Love sa barangay Nabitazan, La Paz. Nagpamulak na mga gintanom nga sunflower kag mayara pa sang arko nga pwede makuhaan sang litrato. Isa ini sa mga project ang suportado sa alkalde, bangod may bago naman nga lagawan ang mga pumuluyo sang syudad. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol.